Sa number 5, 16 kag 12 anyos nga magkahagugma nga ginreport nga missing sa Iloilo na rescue sa Bacolod. Ang lalaki nga 16 anyos nga taga Dueñas, Iloilo kag ang babayi nga 12 anyos ang ginreport nga missing sa Iloilo City. Sunod sa DSSD sang Enero 29, nag-abot sa Bacolod City ang 4 ka menor de edad o kun duha ka pares ang magkahagugma gikan sa Iloilo. Ginplano nila nga magpadulong sa Bai City, Negros Oriental, pangutagad ditong isa sa mga menor de edad. Pebrero 2, ang duha ka menor de edad nga magkahagugma nagbalik sa Bacolod kag natabuan sa isa ka convenience store may concerned citizen nga nagbuli sa ila. Nadiskubrihan sang amo nga persona nga missing ang babae nga bata gani nakig-angot siya sa otoridad. Suno kay Anjanet Servano ang focal person sa Bacolod City Mendicancy Division sang Pebrero 7, personal nga ginsugat sang MSWDO ang babae kaupo ng iya pamilya samtang nakabalik sa ila lugar ang lalaki.